Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 21, 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang itag balita, Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa ato mga headliners, una sa mga balita lokal. Kaundan sa inadusong sub-regions, luyag mahibaluan ni Negros Occidental Governor Lacson. Anay tanod patay sa kaso sang pagpangluthang. Sa mga nagapangunang balita national, Pilipinas buligan sang US sa food security kag 5G technology. Under-reporting sang drug war deaths sa ginpanginwala sang PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:11. Detalye sa nga mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kaya libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong ng vitamins sa mga bata. Man damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamong ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa
diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo din nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan po sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat kami sa LTO nga ginatag sa amon pag hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga impatigayon ang inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:17, kagkaroon sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Gusto ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga may baluan ang kaundan sa proposal nga pagtukod sa Region 6A para sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, kag Region 7A para sa Negros Oriental kag Siquijor. Ini ang reaksyon sa gobernador sa palayag ni Bacolod City Mayor Abelardo Albi Benitez nagligad nga Nobyembre 19. Yung may mga departamento partikular ang Department of Budget and Management kag National Economic Development Authority ang nagaduso sa pagtukod sang duha ka sub-region. Samtang na-diskusyonan pa sa Kamara ang plano nga Negros Island Region o kun NIR plus Siquijor. Suno sa gobernador, importante nga mapaathag sa publiko kung anong matabo sa tion nga madayon ang sub-regions. Habang nagapati ang gobernador nga temporaryo lamang ini, pangud madamo sa gihapon sa mga pareho niya nga public officials ang gusto nga mabalik ang NIR. Nagaligad nga Biyernes ginpahayag ni Benitez nga ang pagtukod sang duha ka mga sub-regions amo ang mas madali nga mapaatgayon ikumparar sa NIR. Si Benitez amo ang chairman sang Regional Development Council sa Western Visayas. If that is so, that's good because then again, we don't have to travel to Iloilo, which was also one of our main reasons why we would have wanted an NIR. So that alone is already a big improvement, no? Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ginpanugyan ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Western Visayas Assistant Regional Director Arwin Razo sa mga local government units nga pabakuron pa ang Local Council for the Protection of Children o LCPC. Inikadungan sa ika-11 nga Juvenile Justice and Welfare Consciousness Week o JJ Week sa syudad sa Talisay sa Negros Occidental. Ang council ginorganisa sa provincial, city, municipal
ukon municipal kag barangay levels. Kamo naman ang umbrella organization sang tanan nga children's concern. Sa datos nga ginpresentar ni Razo, ang krimen nga paghimulos ang mga nagapanguna sa top 5 offenses sa mga minor de edad sa Western Visayas subong nga 2022. Ini ginasundan sang pagpangawat, robbery, murder kag illegal nga droga. Dugang pa ni Razo nga ang pagpabakod sa LCPC isa sa community-based intervention agud nga mapahagan-hagan ang mga krimen nga ginhimo sa mga kabataan o kun children in conflict with the law. In the context of Region 6, seemingly meron kami tinatawag na top 5 offenses. First, ito yung medyo alarming. Nangunguna yung rape. Second, yung theft, robbery, murder, and then drug-related cases involving our CLCF. Again, this is a problem that really requires the participation of all stakeholders. Ang kabahin sa pagpahayag ni DSWD Western Visayas Assistant Regional Director Arwin Razo. Patay ang ginaligar informant o kunasat sang Citizen Armed Force Geographical Unit o CAFGU sang Philippine Army matapos ginuthang sa mga armado sa sitio Kabanbanan, Barangay Puso, Banwa sang La Castellana, pasado 5 sang hapon. Ang biktima ginkilala kay Giovanni Umboy, 43 anyos, kag residente sang sitio Tigisa Haroy, Barangay Montilla, Banwa sang Moises Padilla. Suno kay Police Captain Ron Daryl Nigos, ang hepe sa La Castellana PNP, nagalakat si Umboy kaupaday nga live-in partner sang ginatambangan sang napulo ka mga armado. Si Umboy ginkuha sang duha ka mga suspect kag ginpaarakan sang luthang kag siya nakaagom sang madamong pilas sa lawas. Suno pa kay Nigo, si Umboy isa ka anay tanod sa barangay, negosyante sang kasabatan, may madamong abyan nga CAFGU kag ginaligar, informant sa militar. Luwas naman sa katalagman ang live-in partner ni Umboy nga hungod naman nga wala ginhingadlan samtang nagapadayon pang investigasyon sang otoridad. Ginapa-usisa pa kung mga rebelde ang sa likod sang amo nga krimen. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Santon Plus. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako mangulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Kisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala siyang Ito wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Bis kaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya ako makulam. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Mandisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dahil permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Ang pagpabilin sa healthy levels ng vitamin D sa lawas. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa. Kag sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national, buligan sang Estados Unidos ang Pilipinas pag-abot sa food security kag malabot ang digital economy. Ginpahayag sa embahada sang Estados Unidos nga ang US Department of Agriculture. Kaupod ang pila ka mga nagpartisipar halin sa USAID kag US Department of State ang magapatigan sang food security dialogue sa Philippine counterparts sini. Tuyo sang dialogo agud makahimo sang resilient food system sa kag matalakay ang mga maayong at tikang para sa agricultural innovation kag sustainability. Samtang, magapagwa ang US International Development Finance Corporation sang $20 million loan para sa Agri-Exim Global Philippines Incorporated. Isa ni ka local processors ng organic coconuts para sa derivative products para sa pagpaayos sang pasilidad sini.
Napangabay sa Bureau of Corrections sa Bucor sa Commission on Audit o COA nga usisaw ng issue nga nagapalibot sa ahensya, particular na sa kinutkutan sa new bilibid person. Sunod kay Justice Secretary Jesus Crispin Remura, mismo si Bucor Acting Chief Gregorio Catapang ang nagpasa sa request letter sa COA agud magpatigayon sang audit sa mga issue nga naulamiran sa pagdumalahan ni suspended Bucor Chief Gerald Bantaga. Magatukod naman sang special audit team ang COA nga mao magatutok sa issue. Ginpahayag man ni Remura nga ang Bucor ang mga ikaduha sa may pinakadako nga pondo sa idalom sang Department of Justice kasunod sang National Prosecutor's Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Inyo ginpamatian ang kabugasan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 21, 2022. Sa liwatan nyo tagbalita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.